chapter 1, verses 1 to 14. So, continue ako sa pagbasa, 2 Timothy, chapter 1, verses 1 to 14. Pag-abi-abi halin kay Pablo, isa ka-apostol ni Kristo Jesus, suno sa kabubuton sa Diyos, nga padala sa pagbantala sa misaan, nga kabuhi nga nanginaton sa atong pag-iusa kay Kristo. Sa kay Timoteo ang hinigugma ko nga anak, kabay nga ang Diyos nga Amay, kag si Kristo Jesus, nga atong Ginoo maghatag sa imo sa grasya, kaluoy kag pagdidait. Nagapasalamat ako sa Diyos nga akong ginaalagad sa matinlo nga konsensya, subong sa nahimo sang akong mga katigulangan. Ginapasalamatan ko siya, samtang ginadumdum ko ikaw sa gihapon, sa akong nga panguyo sa adlaw kagabi. Ginadumdum ko ang imo nga luha, kagluyag ako, magpakikita sa imo, agod nga mapulo ako sin kalipay. Ginadumdum ko man ang imo tunay na pagtuo, ang pagtuo nga iyaman anay sa imo lula nga si Loida, kag sa imo iloy nga si Eunice. Patod gid ako nga amo manini ang imo pagtuo. Tungod sini, ginapanumdum ko ikaw sa pagpadagdag sa mugay nga ginhatag sa Diyos sa imo. Sa pagtungtong ko sa akon mga kamod sa imo ulo. Verse 7. Kag ang Espiritu nga ginhatag sa Diyos sa aton, wala nagapagdalaw sa aton, kundi nagapulo sa aton singahom, kag pagigugma, kag pagpugong sa kaugalingon. Gani, hindi ka magkawya sa pagpalaksi tungod sa aton Ginoo, kag hindi ka man magkawya tungod sa akon nga binilanggo tungod sa iya. Sa baylo, magpatibayin ka sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, suno sa kusog na ginhatag sa Diyos sa imo, para sino. Iya kita giluwas, kaginhatag, kagintawat, nga mangin iya kaugalingon ng mga tao, hindi tungod sa aton nga binuhatan, kundi tungod sa iya tinutuyo kagrasya. Ginhatag niya ini grasya sa aton paagi kay Kristo Jesus, sa wala pa ang gisuguran sa panahon. Verse 10, pero ginpahayag na ini karon sa aton paagi sa pag-abot sang aton maluluwas nga si Kristo Jesus. Kay ginula ni Kristo ang gahom sang kamatayon. Kag paagi sa maayong balita, iya gipahayag ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ipili ako sa Diyos sa pagmantala sa maayong balita, subong isa ka-apostol, kag manunudlo. Tungod sini, ginaantos ko ini nga mga butang, pero wala ako nagakahuya sini. Kaya nakilala ko ang akong ginsaligan, kagpatod gid ako, nga sarang niya mabantayan ang iya gintugyan sa akon, tugtog sa sadto nga adlaw. Tumana ang akon maayo nga mga gintudlo sa imo, subong imo sulundan. Kag pipigi ang pagtuo, kag paligugma, ngayon aton sa aton pag-iusa kay Kristo Jesus. Katapusan, verse 14, ipigi ang inyong maayo nga mga butang, nga gintugyan sa imo, paagi sa gahom, kag Espiritu Santo, nga nagapuyo sa aton. Daliawag din ang Ginoo sa mga pulong ating ibasa. Sa sinigation, sa pangop sa ato, sa sinigang mga pulong, pangabalita si Pastor God, ang matutong halaga sa Ginoo.